Sa mga nagabantay sa Miss Universe, gin-schedule sa Mayo 1 ang Coronation sa Miss Universe Philippines 2026. Sunod sa Miss Universe Philippines Organization, pati gayunan ng seremonya sa Mall of Asia Arena sa Pasay City. Wala pa sa detalye nga nahatag kaangot sa baligyan ay isang ticket ang maman kung sino ang hosts, ang performers, kag iban pa nga mga celebrity guests. Matandaan nga sa amuman nga venues ang nagligad nga tuig sa gin-koronahan si Miss Universe Philippines 2025 Maria Atisa Manalo. 51 ka-delegates salin sa Pilipinas kag sa overseas Filipino communities ang magakompete agad nga mangin successor ni Atisa. Ang iban nga mga titles sa idalom sang Miss Philippines brand nga ginalauman man nga makuha diri sa Miss Universe Philippines amo ang dito man iga-anunsyo sa Pasay City o kung saan man nga venue. Kagay sa nagligad nga mga tinuig madamo sa international pageant veterans nga balantayan sa mga edisyon kangay kanday Miss Earth Water title holders Bea Milan Wendorski. Kaya naman si Roxy Bayans kay sa Miss International runner-up Nicole Borromeo. Nagakompete man sa Miss Tourism World runner-up Justina Felerzarta. Naman si Miss Eco International finalist Ashley Subihano kag ang top model of the world Miss Globe recipient Scarlett de Meza. Nagbalik man sa national competition ang 2020 runner-up nga si Isabella Ismael o kun ining runner-up ni Rabia Mateo kag ang 2020 finalist nga si April Smith. Ang magadaog sa Mayo 1, 2026 amo ang magatiglawas sa Pilipinas sa Miss Universe 2026 competition sa Nobyembre.